Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 4:57 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawat Bacolod kag Negros Occidental. Mayong gahapon na naman, Sabado. It's San Juaves sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Action Reports After Operation sa gyapon ninyo ka aksyon na Marlon Hirvaya. Tubtob sa tak ng alas 6. Sabado mga ka-aksyon. Ang bulan sa Oktubre amuning Filipino-American History Month. Ginasaulog ini kada tuig kag sa kada bulan sa Oktubre. Amo ini ang naga-commemorar sang first recorded presence. Ang unang presensya sang Filipino sa continental US. Ang Oktubre maka-aksyon ginatawag man nga National Filipino-American History Month. Ang pagsaulog sang maragtas, ang heritage, ang kultura kag achievements sang Filipino-Americans. Kamusta kamo tanan, mapaluzon makamo Visayas kon Mindanao. Kag din mga bahin sang kalibutan sa putok-putokan sang kabukiran. Sa tunga sang kalalauran, langalong kabadaas tunga sa lawod ha. Ay daw hindi pamayong tiyempo sa sading mga tinion. Welcome sa inyo sa ringa panatunturan. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa ilawan tayo, sige na mga nagabaga, balingaso nga mga balita. Una kita sa balita lokal. Istorya Kapulisan, Istorya Philippine National Police. Isa man sa ginakabig pinakabantog nga pamuno sa PNP. Si General Guillermo Eliazar ari sa Bacolod sa mga hapon mapagsik paisog wala sa ginatrasan kag akig sa mga salawayon nga kapulisan. Ikaano min isang leader sa PNP sa idalom sang administrasyon ng Presidente Rodrigo Duterte. Sumong ginapamunuan niya ng 220 at 220,000 police force, 220,000 masobra nga kanamuon sa mga kapulisan sa pungsod sa Pilipinas. Mismo si Presidente Duterte amo nagpili sinisaya nga pamunuan ang PNP base sa seniority, base sa merito, sa service reputation kag competence. Agod pamunuan ang police force. Ginasiling nga isaban sa ginadayaw nga leader sa nga PNP. Bangod naging leader ini siya sa QCPD sa Quezon City Police District. Pakadto sa Calabar Zone, tubtob dito sa Krami. Nagabot ini sa mga ka-aksyon kay nasang udto diri sa Negros Occidental. Pero antes magpadulong sa headquarters sang Negros Occidental Police Provincial Office o kon ginatawag nga NOC PPO NOCPO
Dira sa may dalan sang Aquarius, Barangay Estefania, sa Camp Alfredo Montelebano Sr. Sakop ini gapon sa Bacolod City. Dito sa anay nagdiretso sa sudad sang Silay. Dito siya dumiretso sa Silay, sa Talisay. Dito siya nagdiretso sa may Talisay City Police Station. Una sa balita, una sa aksyon. Talisay City Police Station agad mag-inspection sa guwa, sa palibot, sa sulod, sa mga opisina, sa istasyon, hasta sa ikaduwang panalgan. Ambot may ikatatlo nga panalgan tong police station sa Talisay. Basta may ginsakaan siya na isa ka panalgan. Pati ang CR, ang comfort room sa Saringa Police Station. Gina-inspection ni Eliazar man, may rason na siya. Sa baga-inspection mga ka-aksyon dabo-dabo na gagawa mga police stations. Ang na-inspeksyon ni Eliazar, umpisa sa nagpungko ni sabi lang leader sa PNP. Inusisa yan yung maka-aksyon kabahin ni sa iya sa programa nga Intensified Cleanliness Policy. Yang pag-tinlo bla sa hanay sa PNP, hindi lamang sa mismo PNP personnel sa idalom ni Eliazar, kundi pati ang police station dapat matinlo man. Ang ginatawag nga cleanliness in the offices. Subong mga kaakson damo sa mga pulis nga sa ila sa nga istasyon amat-amat na nga nagapangiskis agon mangin malinis. Why daan balaan kung din mabisita si Eliazar mo? Pero ang Talisay City mga kaakson police station, isa lamang ini sa unagin kadatuan ni Eliazar agud usisaon. Alin sa kanabuon sa mga police personnel, tubtob ang kaso sang COVID-19 sa mga kapulisan sa Talisay City PNP na munuhan man ni Eliazar. Pero good news kay nagligad may anom ka mga nagpositive sa COVID-19 pero subong way na. Nangin kaupod ni Eliazar sa paggahatag gagiya sa iya. Libot-libot maka-aksyon sa estasyon sang mga police station. Amo ang hepe sang Talisay sa DPNP. Kaya maning gindayaw ni Eliazar maka-aksyon sa estasyon bangod sa 68 ka mga kapulisan sang sudad. Way na subong sang nalatnan sa COVID-19. Subong ang Talisay sa DPNP personnel COVID-19 zero case na. Plus ang katahom kag katinlo kindayaw man sang PNP chief. Matapos maka-aksyon sa mga sunod sa Talisay, nagkakadto naman si Eliazar sa bahin sang Nokpo. Agod nga tambungan ang aktibidad nga gintala na gid para sa iya. May mga pakita to ang kapulisan bag-o construction na pila ka mga edipisyo dira sa bahin sa Nokpo headquarters. Araman makaakso nagtambong sa Governor Bong Lacson, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, pati ang provincial consultant nga si former Congressman Albi Benitez. Araman kay naratambong man. Araman sa entablado nakita ta si Abang Lingkod Party List Congressman Stephen Caraps Paduano. Ang kaundan sa pamulong-pulong ni Eliazar pamatian na tundugay-dugay ay may ara siya sa mga matigdas nga tinaga, mga paandam kag pahanumdom di lamang sa mga kapulisan, kundi pahanumdom para sa tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Ay pilato sa kigin pangmuno maka-aksyon. Ining recruitment na sa PNP. May punto man kayo na kung pamatian naton si Eliazar ay ining ginatawag nga pulo padrino system la. Mag-apply ka sa PNP, damo-damo mo linibo maka-aksyon. Pero ang ginagalan, jutay lang. Pero kung wala ka sa ginatawag nga kilala, maninoy maninay, padrino system ang ginatawag. Bisan pang gasurulubrang imo sa nga qualification, di kang baton. Ang ginbaton to yung maka-aksyon ho. Hindi mag-ani ka sarang sa obligasyon niya. Agbasi kung pinalusot mga langganing mga dokumento, amo pa yung nabaton bagod man sa padrino system, bagod man sang pakilala. Ayaw man kay ligwat ng
sistema ho ni Eliazar mga kaaksyon pamatian tanong-dugay importante ni. Ano bagay ang iban sa ring balita sa bayan sa lokal or angot yapon kay Eliazar. Base may dugang siya nga palayag mga kaaksyon sa interview sa mga media. Ina kumayara gid mga interview. Partikular ang aksyon Radyo Bacolod. Ano may may instruction to nga way lang interview. Importante kita ni kag mas mayo kun tani ko may interview gid. Ay kadamo sa mga dapat may baluan ang Negrosanon kag Bacolod don mga kaaksyon kon pang kapulisan nga istorya ang pagambalan. Ikaw mayara sa interview mga media nga nagtambong dira. Ara na isa sa mga nagtambong nga si Axon Dale Salazar sa ato sa nga patrol. Kamatian taman dugay kon maara. May reaksyon bala ko mananawan diri si Eliazar. O kon mayara siya sa pasalig promesa o kon mando man angot sa ring tuman kadamo nga kaso sa pagpamatay. Diri labi na diri sa may syudad sa Bacolod. Kaso nga pagpatay nga ang kalabanan way masulbar unsolved cases. Di niya dapat pagbaliwalaon na lang makaakson sakit ni sa pamilya sa mga nagkalabiktima. Damo na sang kaso sa pagpamatay diri sa syudad sa Bacolod. Kaya kung sa ligan tala makaakson ng hepe lang o kung na direktor sa isa ka banwa man akong syudad, ang mga tao daw namungol na sa halak pamati sa mga pasalig nga ang perme batian nilang kaso ginatingwaan nga masulbar tukod task force para matutukan ang kaso. Pero sa mga kaakso ng kaso kung sa mga sasalon para tuktukan na ini pagbisita ni Eliazar Makakson sa Bacolod City ayhan may maayo ini nga Miura. Abangan! Una sa balita! Una sa aksyon! Ano malakbulan ang kalabigon nga papangalagad ni Eliazar mo? Kay ma-retire na nisa? Mayara sang mandatory age requirement mo? Sa ato sa kapulisan, kailangan pagtupa mo 56. Dapat retiro ka na. Pero mayara man nga nagtupa na 56, ginahawiran pa ni Presidente Rodrigo Duterte. Dumdum ka mo? Sang kaso ni karon senador Bato de la Rosa at isabong kandidato sa pagka-presidente sa Bungsod, Pilipinas. Nagtupa na to siya sa mandatory age requirement nga 56. Sige patugapon papangalaga diya bilang leader sa PNP kamantigin punggan kay nahawiran sa anay ni Presidente Duterte. Mas mayo nga hawiran na rin ni Presidente Duterte ini si Eliazar mo. Kaya nakita tamang makaakson nga plastado man kag mayo gidya. Ang iya sa nga mga plano kag programa ay sunod sa anong pulan di ini matapos-tapos. Ini mga nakahiliran niya nga mga plano. Labi na mga ka-aksyon ang pagbutang iya pagplastar ya sa insakto. Sa hanay sang PNP, ining cleanliness, malang pagtinlo ya. Sa hanay sang PNP, sige ni siguro mga isa katuig pa, kung may isa katuig, mga additional 6 month pagaro. Sa katuig nga papangalagad ni Eliazar parang at least mabatyagan dagid bla. Dugay pa naman October, lapit na lang liyo. Okay, sang bulan sang Mayo ni sagin appoint mo, ginpili. Anong black bulan ti Nobyembre maka-aksyon age na siya 56. Abantayan ta na maka-aksyon na. Kabay pa nga masigi-sige ka ma-extend lang isa nga termino. Samtang kanamuon sa mga kandidato sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ang syudad sa Bacolod tinabaluan na kagabi pa lang diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Kung pila ang mga nagpapili kongresista, mayor, vice mayor kag konsihal. Ang Negros Occidental itindihan ta maka-aksyon, 31 daan ka mga banwa kag syudad. Di mga pwedeng ipagwa lang yung serious publiko nga hindi bala masala, hindi ma-check sa mayo. Hindi ma-double check. Kaya nga ito sa nga Comelec Provincial Office pagi sa kator ni Ayan Lee Ananoria. Mayara sang pasalig ba nga base kuno kay dugay. Magpagwa na siya maka-aksyon sang kompleto nga listahan sang kadamuon sa mga nag-file sang ila sa kandidatura sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad. Hulat-hulaton naton maka-aksyon ha. Ay subong ang message ni Ananoria sila niya padayon pa nga gina-compile.
Agwa sang listahan ato na kinalahon kundi nga mga lugar. Ang mayara sang damo nga engkwentro, sino ang wala sang kontra kag sure winner na. Sino ang wala sang kasumpong. Ate, palanan nila ni, no? Ining mga kandidato nga wala sang kasumpong, subong kabalo na ni sila kapon pa lang na kabalo na ni sila mo. No, kay mismo sila sa nga lugar, mayara na sila ginapasugo or sila mismo nagahibalo ko bala may kontra sila or why. Amo na sila nga mga kandidato, mga ka-aksyon nga baw. Ang ila sa nga ulo kag pinsar, baw sobra pa ni freezer bugnaw daw. Maayo ning ila sa nga hilay-hilay, maayo na ning ila sa nga lagaw-lagaw. Tangod di, bisan di na sila magkampanya. Mahulat na lang na sila sa resulta sa eleksyon sa Mayo 9, 2022. Kinahanglan malang nila na isak boto para nga daog sila, no? Bisan ilan na lang kaugalingon botoho nila, piho na, daog na sila. Dugay-dugay base kon mayara sang ipasulod ng aristahan. Si Attorney Ana Noria gilayon aton nga daydayon dari sa Aksyon Radio Bacolod pagi sa sering nga palatuntunan Aksyon Radio. Samtang flood control nga proyekto sa Barangay Sumag posible na nga mampisahan sa masunod nga simana. Ariho, tandaan nyo ni, hambal ko sa inyo. Bacolod nun. Sa sunod nga simana, lauman nyo na nga amat-amat ni Damo na daw, maamat-amat ni Damo ang proyekto. Kinang proyekto nga nagululungot na. Bantayin nyo. Mabuhi na daw, sunod nga simana. Ini mga dalan ba may aragig ko nakita mga ka-aksyon nga ang iya sa nga date of completion nagligad pa man semento kasandalan proyekto sang gobyerno labi na ining pagsemento sandalan bla pagpalapar sa dalan mayara ka kinalang karatula kamantiya mo ng proseso mo ng pagsulundan. Mayara karatula ka or tarpulin nga butang da maka-aksyon, ara da ngalan sang construction company nga construction na, ara da ang balor sang proyekto, ara da ang petsa nga sang ginatawag date of completion mo silingon, amo ng target nga matapos inang proyekto. Pero may iban mga ka-aksyon nga kontraktor nga tanda man, why nila ginabutangan petsa, ginablangko nilang date of completion. Kay kalabanan mga ka-aksyon ining date of completion So sa ayaw lang guro isa, duwa ang nagatuman silang date of completion permeng ginarason nila bagod ulan, correct. Kung nag-ulan, hindi ka pwede ka butang semento na kay mabasa na, hindi na magbala. Pero tiadlaw-adlaw ka ulan haw. Ang sa isa ka barangay diri sa Bacolod mga ka-aksyon, nagligad pa nga bulan tong date of completion. Kadutay kagagamay palang sa nasimento. Pagpalapad sa dalan 4 lanes mga ka-aksyon sa barangay. Utod, damo sa mga residente nga pamangkot nga na untat ni man. Anong natabo? Ulan? Hindi ulan kay nga nagligad pa ng mga ka-aksyon nga mga binulan nga untat ho. Magamos na nga sahi sa proyekto yak gobyerno funded na ra. Ang date of completion nagligad pa nga bulan pero nga untat ni. Magtimbang pa naman nga dalan. Ay ho, tiyaman ang siling ko mga ka-aksyon kundi tapos na filing si OC palanta na kon kanay sino ang mapapili sa 2022 nga eleksyon. Tulot tamuaan nyo na sa gwa sinyo sa nga balay sa kabarangayan kay ang mga proyekto na maka-aksyon mabuhi na daw. Muna ang batasan sa mga politiko di sa Bacolod sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi man tanan pero puti mayara gid. Sabahin naman sa balita nasyonal. Ang 8 kaadlaw o kon ang ang 8 kaadlaw nga filing sa COC sa pangkabugusan mga ka-aksyon bugos nga Pilipinas nangin matawhay generally peaceful sulo sa PNP. Una sa balita, una sa aksyon.
Ang subok-subok ang balita sa bahin mga kaaksyon sa COVID-19 na sa pungsod sang Pilipinas. Tangod ang chairman sang Commission on Human Rights nga si Attorney Jose Luis Martin o Conchito Gascon nagtaliwan na patay kay ina sang alga COVID-19 manay damo na sa mga kilala nga personalidad sa Pilipinas mo na agin kamatyan COVID-19. Minanok damo kwarta mo daw. Kung nag-uon ka sang COVID-19, mabutang gistuman ka pelagroso, tuman ka delikado, ang imo sa nga lawas. Kaya mo na nga triplehon ta maghalong tayo importante, mapapakuna na kita. Estados Unidos o US, ang mga may pinakadamo nga nagkalamatay sa COVID-19, kay damo man niya tao sila to. Grabe ang populasyon sila dito sa bahin sa Estados Unidos. May ara gyapon gani ya, may ara gani si Jaylen Brown Blas ang Boston Celtics. Oh, di ba grabe na itong hampanganay sa NBA? Pero may mga NBA players na gakatapikan sa gyapon sang COVID-19. Amo man sa aton diri sa bahin sang Pilipinas sa PBA tabala. Oh, may player man to gani nagliga to nga state subong gina-isolate man ay COVID-19 man. Mana at home it may concern in COVID-19 gani. Ang diri sa Negros Occidental nga to sa nga gobyerno probinsal mga kaaksyon nagpahibalo nga sus linibo mangle sobra isa kalibo ka mga taga diri taga Bacolod nga ara subong iba naka-admit or naka-admit kay kalabanan sa ilan sa hospital nga ginadumalahan sang gobyerno probinsal. Kaya white choice Alang-alang man nga balibaran na sa provincial government run hospital ay ang ginalagas na mag-aksyon is kabuhi sa tao. Aksyon katuan na kato sa nga patrol. Observation report. Plastar ko si Jodo kay Dugay ha. Ang press release ang ginpagawa sa provincial government sa Negros Occidental ang sa kon pila bala ang Bacolod noon nga naka-admit dito sa bahin sang Silay Hospital, sa Valladolid District Hospital, kag sa bahin sang Cadiz District Hospital. San ota papadasigon ang pagpatukod sang kaugalingon nga government-run hospital sang Bacolod. Ebanting Doña Corazon Locsen Montelibano Memorial Regional Hospital na ya. Di man na napaidalom sa suran sa Bacolod, kundi iyan aya ka regional nga talatapan. Bao manami man to kahapon ang iblastar ni 5th District Congressional candidate mo. No? Former Vice Governor kag former board member Attorney Dino Yulo nga once nga makasunod siya bilang representante sa ikalay mga distrito sa Negros Occidental. Iya sa ding buhion, no? Kaya may ara na hagna gima may bill na sa bahin sang House of Representative mo. Bill nga nagabuhi, naga-create liwat, nagapabalik sa Negros Island Region. Inay arang natuwag na to. No? Nga ang Negros Island Region pagabugusan sang duwalang ka probinsya, Negros Occidental kag Negros Oriental. Naumpisahan na to. Ara na to makakson sa daw mga 60 to 70% mo. Galing kati pagpungko sa lain nga administrasyon ay abolis dula balik sa dati. Oh. Sige, las 5:19 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Katuan taring ato sa ring Patrol Observation Report basta sa Aksyon Dale Salazar sa digid nga matriyon nga nagtambong man sa mga hapon sa isang aktibidad dara sa may Nokpo Headquarters. Aksyon Dale, kamusta Bacolod? Subong, please come in. Yes, Aksyon Mar, balik sa tungasang dala ng mga traffic enforcers sa Bacolod Traffic Authority Office matapos nga magtahaw-tahaw ang ulan no diri sa may syudad sa Bacolod. Aksyon Mar, do nag-timing gid sa pag-aabot ni PNP Chief General Guillermo Eliazar diri sa may Negros Occidental Police Provincial Office. Aksyon Mar, pero mayo kay daw hindi
kanto kakusog action mar ang pagtupa sang ulan diri sa may syudad sang Bacolod. Sige hapon ang programa sa command visit no ni Sir Eliazar diri sa may Nokpo action mar. Actually part 1 para ni kaina mo ang programa dira sa may ground bala sa sagwa sang Nokpo action mar. Kimera pag isang part 2 upod naman ang pila ka mga opisyal sa Negros Occidental kag mga hepe mano sang kanya-kanya nga municipal or city police station diri sa may Negros Occidental. So na-mention ta na kayo na nag-ulan pero sige ka pa ang program pero this time action mar nagtahaw-tahaw na balik na sa normal or fine weather diri sa may syudad sang Bacolod sa sining mga tinion. Tiyaw to nakita nato ng mga traffic enforcers meanwhile kayo na nagpahigad-igad matapos nga mag-ulan subong balik sila sa pag-manage sa lakas ng trapiko diri sa may syudad sa Bacolod action mar. Dira sa bayan sang Lopez East normal nga isa sining nga matinion rush hour action marti ang sabahin bakunaling ka NGC daw damo nga mga sakyan action mar ang nagapadulong no going sa home site nga area say man halin diri sa may Burgos nga dalan going naman sa Estefania nga area action mar man nga daw hindi balanse ang traffic lights no dira sa area sa east nga portion sang syudad sang Bacolod sa sini nga mga tinion action mar na observe naton dira sa east damo subong sa mga coffee shop action mar ang puno sa sini nga hapon sa sini nga mga tinion iban diri sa ila pasibi nagahulat bala sang salakyan samtang nagtupang ulan ti nagpulo pangapian na action mar samtang ginapatahaw ang ulan sa subong nga hapon. Nakita naman nato na pila ka mga bikers nga umalin na pasibi sa Granada alang ilang nga area padulong diri sa may syudad sa Bacolod ti iban diri sila makita naton nga basa gid ang ila sining bayo action mar possibility na ulanan ini sila samtang nagadulhog no padulong diri sa may syudad sa Bacolod action mar diri sa may dalan Lacson manageable ang nakat sang traffic action mar ilab na diri sa may Burgos Lacson diri sa may syudad sang Bacolod. Di mention ta lang ati kay na dira laba-laba gid man ang traffic sa may area sang Burgos sa east area actually action mar may nagbabay pang ambulansya dito na-occupy ang duha ka dalan ang ambulance ti emergency nagadada action mar ti kinahanglan gid i-occupy ang piyak nga dalan rason nga ti ang aton sining mga motorista bisan red light ina basta gani ambulance dapat hatagan gid sang dalan action mar kag prioridad as long as nag-ingaw or nagatunog ning ambulance ti mera sang rason action mar nga maglabay ining mga ambulance ilabi na sa teon sang emerhensya. Wala na action mar sang media interview or press con si Sir Eliazar matapos ang sining speech kay sinabi mention tablang after sa part 1 may part 2 pag diya nga pag sinapol ti niya pwede no or allowed ang katapos ang media action mar kag wala naman sang media interview nga conduct. So nakibot si Sir Eliazar nga do kadako gid sang program nga nag abi-abi si action mar nga sa ati may COVID-19 pandemic do kadako niya sang programa pagpililipon dira sa may Nokpo pero yan naging kalipay kang ang pag-abi-abi man siya sa mga kapulisan diri sa may Negros Occidental. So siya tinagalibot si action mar sa iban nga mga regional kag police provincial office kaya gusto niyang personal man no, nga makitaan ang kapulisan si dalam sang Philippine National Police Action mar kag personal man nga ma-relay ang iya sining nga mga mensahe kag tinipuyo no, para sa kayuhan sang hanay sang Philippine National Police Action mar. Di kaina na-mention to ni Sir Eliazar nga si Colonel Roderick Alba ang Bacolod nun nga Police Action mar nga subong siya ning designate nga Chief Philippine National Police nga PNP-PIO kag nagaserbi man nga Ducati Publicist Action mar para sa mga press releases ti tumandok no kag ti Bacolod nun nga police nga isa ka lapit na lang siya kuno ma-promote no ang utang nang bali sa Eliazar nga lapit na lang siya nga ma-promote one step higher siya sini karon nga posisyon nga Colonel no Roderick Alba Axmar nga mo karon ang spokesman no sang Philippine National Police. So, daw personal man siya nga nagpakikangot sa iba nitong mga katapos ng media nga nag-cover sa sining hapon nga command visit sang PNP Chief no diri sa may Nokpo Axmar. Di pagtindi naton boss nga adlaw sa BCPO naman ni si Sir Eliazar ang iya sining itinerary Axmar kay halin siya sa may sa may Guimaras
and then nagpapadira sa Maysila Airport via aeroplano, and then mutugay na pagpadulong niya sa Nokpo, and then may part 2 no sa sining command visit, and then boss ngedlaw sa Bacolod City Police Office. Amo na tong advisory ka Nokpo Action Mar nga ti do ka limited gid lamang sang tayo mo na ang wala na sang press conference or bisan ambush interview Action Mar subong nga hapon. So, para mo ning observation report nga madulong sang patrol sa mga hapon ginadulong sa inyo sang KBC. Mga Sabado sang hapon ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Ang ining kabahin dalaman sa Okay, sa monitor sa ato sa ring live stream nagpadala sila sa ring mensahe Remar Gicano Haliasgo. Monitor lang kami sa may sitio Lupa Barangay Sag-ang La Castillana. Mary John Dimayo, good afternoon. Axo Marlon, Kathy R. Calatrava. Good afternoon, monitor lang ko sa Singapore. God bless, God bless. Alma Fabontosa Bantad. Monitor lang din sa may Pandanon DSB. Mayet Julian, good afternoon, Axo Marlon, Hervaya, God bless, thank you. Siren Sintilias, good afternoon, Axo Marlon, monitor lakbedi sa may Don Salvador Benedicto. Jen S. Officer, good afternoon, Action, Steve Vance, from ARB Monitor, salamat Jean. Bea Jonathan, mayong hapon, Axo Marlon, tamyaw ko lang, Komaristar Mayo, kag Ma'am Jinky, Dialagdon, salamat Gid. Ana Senoro Arana, John Biatin Sibalyo, Saxo Marlon, wala na sa nagkanto sa EB Magaluna, headquarters. Tinlo na to Nagpaninlo sila kay nga maabot si Elizar. Dapat na magpatinlo, sige. Kim Athea, good afternoon, Saxo Marlon. Ana Senoro, mayong hapon. Jacqueline Marinho, good afternoon. Vanessa Villa Carlos, good PM, watching now from Barangay Bata. Sa bata na si Inay Vanessa, way na sa Silay. Ana Senoro, mayong hapon sa taran-taran nga reporters. Sa radyo, stay safe always. Thank you. Okay. Ana Senoro mayong hapon, Gov Bong, Vice Gov Jeffrey Congreg. Okay. Si Ana Senoro approve. Damo pa ba? Rhea May Ladio mayong hapon, sir. Novem Juanitis Maghari, good afternoon. Monitor ako rin sa may Barangay Villamonte. Salamat, Gid. Okay. Russell Gomez. Okay. Jay Ye. Good afternoon. Watching sa Vietnam. Pa-shout out lang, Sir Marlon Ye. Kag Pieris family. Sampulo Pandan. Kag Victorias City. Salamat. Elizabeth Malakagamala. Good afternoon, Marlon. Blessed weekend. Stay safe. God bless. More power to ARB. Inde Plaza, mayong hapon. Elizabeth Visida Ison, good afternoon. Ana Senoro approve. Roland Colantro, good afternoon. Fernandez L. Eric, okay. Noe Erwin Dicatoria Gonzales, good afternoon. Monitor lang ko, salamat Kid. Fernandez L. Eric, okay. Masaylo tadi sa left hand block. Ano kakapoy isang tuo ko, haw? Okay. Sige. Hindi ko sawaw. Tuo lang. Alright, talanta. Dahil hapon Axo Marlon, kamag action, Fernandez L. Eric.
Dari Delicano, good afternoon, nagsumalon. Always kid ko watch. Ito siya. Always ko watch sa inyo sa program, my favorite AM station. Thank you. BT Santero, good afternoon. Ari lang ko monitor sa Pasig Metro Manila. Musta lang ko sa Santero family. Lagas Obay. Fred Sailongo, ngayong hapon. Rene Letheo, monitor lang kami sa may Porok Core, DSB. Rene Letheo, family more power sa program. Thank you. Salamat. Ay ba na, balikan taraman dugay-dugay. Thank you. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Una sa aksyon! Ibalunta ni Tali sang report halin sa Bacolod City Hall, no? Flood control, bao tayo may gani kay lain panahon sa Bongo. No, mayara kita sang ang pag-asa, no? May ginali naman pa di bago nga LPA. Flood control program sa bahin sang Barangay Sumag. Nauman nga base ko mga pisahan na. O atensyon na sa mga taga Barangay Sumag, Bacolod City. Good news ni para sa inyo. Aksyon Radio City Hall Report. City Hall nga balita, Action Art, mayong hapon please kabin. Aksyon Marlon na ginaalauman ni Secretary Assistant Sir John Marie Vargas na mamadang cluster head sa CDR na masugdanan nila masunod kasi man especially kung matapos na nibra ang pagdungdong o kung pagtupa sang ulan kay ang plano nila sa flood control project amo ang pagpadalom magdala sa may gibungan sang Sumag River. Ang isa diri ka lihok suno kay Sir John Marie Vargas kay inulis dan barangay captain o punong barangay Radley Carmona ay nagareklamo na ang pagsulod sa mga tangka sa Action Marlon na talin sa baybay hindi naging magasulod bangod man sang tuman kanabaw nga gibungan sa suba. Sining ni Sir John Marie Vargas ang team nga nagpatigayon sa ocular inspection natapos na nagligad nga inadlaw. Ang previous excavator na gamiton nila kundi may kuha na yan mo may katig na ya, kag magalutaw na skilid sa baybay, dito na siya mausoy skilid sa baybay, kamo ang pagkakutot, gara sa kilid, no, sang sining suba o sa tibungan. Sunod kay Sir John Marie Vargas, ini ginalauman niya na maumpisa na masunod na simana para makabulig man no, sa sinang lugar dira sa may area sa Barangay Sumag. Kay tingkon mag-usos ang tubig, nga medyo tunan sa suba, no, medyo malabaw, sige masing pa man lang, or masing ini ang makatuga pa sa problema. Yari ang parehas ni Executive Assistant John Marie Vargas. Flood control namon, may isa kami, nasorbe namon, actually pinag-iyon siya. Kaya dugay na na-request niya Sumag, i-clear ang ilang river mouth mo sa Sumag na river. So, nag-sorbe na namon to si last week. Daw pwede kita kisulod to, pero din pa agyo na muna na si Maring ni kaya ubos Maring mabaw na. Patang ulan, pasimple makatuga, wag yung problema sa amon. So, muna amon isa ka schedule ang sa Sumag, siguro naman namon to. Dito kami sa lawod, yung ning amon excavator, butangan na ganyan sa singkati dyan. Katiga na namon palaparo ng lawas, kaya lapad-lapad, kipot, buka, di siya mo. So, butangan siya yung singkati pag dyan. Para kag may angkla na siya, para kapag operate sa basing Sumag, maka hindi siya matumba. Itidalom na to sa pagdalom-dalom. And then nakunokagin marutot uslo kay Kapitan Carmona, ila-ila. Malasot nung parehas ni Executive Assistant John Marie Vargas. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo kuno na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Mag-Life Extension Vitamin D3 sa Life Extension of Philippines. Stay healthy, live better. Pag sa Life Extension Vitamin D3. Hindi mayong nga balita para sa mga masami nga nagatughong sang
gatong sa ila sa mga salakyan o sa may mga salakyan. Hindi ba yung balita ni kay may ara sang natalanda nga big time. No? Grabe, big time nga pagsaka, no? Big time nga pagsaka, masunod nga semana ti doon anad naman kita dari mga ka-aksyon, anad naman kita kada Martes nagasaka ang presyo sang gatong. Pero ini iya mga ka-aksyon nga siling nga big time ho nga pagsaka ho. Ikapito na ini nga sunod-sunod consecutive week of price hikes mo silingon kada semana nagasaka pero ti sunod nga semana medyo dako-dako diha ho. Hindi mayo sa mga nga motorista sa fuel price forecast pamalani laban maamoning matigayo na di laban na mo ni matabo sa fuel price forecast for October 12 to 18 trading week mga ka-aksyon. Ang Unioil Petroleum Philippines nagsiling nga ang presyo kada litro sang ila sa nga diesel posible nga magasaka sang 1.40 tub 1.50 sakit na iya mga muna dako na. Ang gasoline prices naman posible nga magasaka 1.20 tub 1.30 kada litro. Ang mga oil companies masami nga nag-aanunsyo sa ila sa nga price adjustments kada Lunes kag gina-implementar aga sang Martes. Ti Lunes makakson laumanta nga babalaan tarada kung pilagid ang isaka sa presyo sang gatong ti ato Unioil Philippines palanto. Ti katabo makakson once gani nga mauna pasaka presyo ang isa ka oil company sunod-sunod na. Ang gwa sa niya mga ka-aksyon ti hog tanay paha na naman. Aksyon Radio. Alas 5:42 sa ato sa nga pagpanumbalik standby ka mo. Ay balikan tama ng report sa ato sa nga patrol with Action Day Salazar. 5:42. Okay, sa mga nagpadala sang ila sa dugang nga mga mensahe gagawin sa gwa naglantaw ko sa gwa gagawin mo. Okay. Sige nagduga sa padala sila sa mensahe Betty Santero. Okay, si Fred Sailungo, Rene Letheo. Okay. Sige. Si Ters Vergara Sancho, mayong gabi, Aksyon Radio Bacolod. Ters Vergara Sancho, thank you. Si Ana Sierro, stay safe always. God bless your family. Salamat, Ana. Thank you. Jane S. Oasis, sir. Okay. Mayong hapon, kay Ma'am Nona, manager sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa Aksyon. Habal ni Ana Sinoro. Okay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Mga balita nga una nabatian
Mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Patrol, detalye sa natipon nga balita ni Action Dale Salazar. Action Dale, sa balik nga report please Kevin. Yes, Action Mara, ginadayaw ni PNP Chief General Guillermo Elizar ang Talisay City Police Office. Action Mara, matapos sininga gin-inspect at ginbisitahan ang pasilidad. Ini matapos kasuno siya tinlo ang police station sa Talisay PNP sa sulod o kung sa sagwa man sang facility action. Mara, ginpahayag din ni Elizar nga kung amoy ni ang standard no sa tarang mga police station diri sa may Negros Occidental mas maayo. Action Mara, bangod according din siya kung ang mga pumuluyo magreklamo, hindi man sila magarakta sa provincial director o kung regional director man sa Philippine National Police, kundi sa police station ini sila magarakta. Action Mars. Sa mention ka na, mayroon sang kampanya kang programa si Elizar nga nagapatuman sa intensified cleanliness programa sa iya sininga termino bilang ikas 26 nga PNP Chief sang Pilipinas. Aring tingoga ni PNP Chief Guillermo Elizar. Kagaya kanina, nung pumunta ako sa Talisay City Police Station, loob ng istasyon sa labas, sa paligid, napakalinis sa police station. Palakpakan natin. And if that is the standard of the police station here in Negros Occidental, masasabi natin, very good tayong lahat. Pinakikita natin yan sa ibang police para makita natin na itong paglinis na ito, this is reflection of our discipline. Action Mar portion sang tingog ni Elizar siya sining speech no sa gaman visit kaina sang Nokpo bilang sabat ginapahayag diri sang hepe sa Talisay PNP si Police Major Jigger Jimeno nga nagapasalamat sa Action Mar sa LGU sang siyudad sang Talisay siya sining kapulisan kag mga stakeholders man matapos ang pagdayaw no ni PNP Chief Elizar sa ila sining pasilidad. Two story ni Action Mar ang iya ka Talisay City Police
police station, hindi siya 3-story, kundi 2 kapanalgan nga pasilidad. According kay Jimeno, nangin successful ang inspection ni Elizar sila sining police station, kag ginakalipay bagud nakapasar ang ila sining pasilidad sa standard sa PNP chief. Mention man din niya ang bulig kag suporta ni Mayor Neil Lizares kag sa mga stakeholders. May mga stakeholders na siyang hindi gusto i-mention pero luyag lang nga magsuporta sa talisay PNP. Gintahag ni Meno nga makaduwa na ka-best kinapusto ng pagbisita ni Elizar diri sa may Nokpo kag nagpahayag nga anytime actually mga preparado ang ila sini nga facility for possible inspection. Aring tingog ang hepe sa talisay PNP Police Major Jigger Jimeno. Actually thankful man kita no tungod sa very supportive naton nga LGU headed by sa aton nga kay Mayor Lizares kag sa aton nga mga supportive nga stakeholders sa aton very cooperative man nga members ng PNP naton sa Talisay kag sa mga CBOs kag force multipliers nato no. So naging madinalagod kag successful lang ang inspection ni PNP kag kami lipay gid siyempre daw no bala nga ma-recognize man ni PNP ang effort naton. Actually for 2 months nga preparation nato kay kapila man nga postponed but then we are very glad nga nadayon. So nakita yaman nakita naton sa tanan, napakita naton nga ang aton station nakapasar man sa standard ni PNP. Asyo Martingog ni Police Major Jigger Jimeno sa Talisay PNP. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sa GTX 500 sa balita gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Cleansing Sumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ay 3 Action Radio Philippine Standard Time. Iban nga balita karon tutok sa Action Firing Line. Alas 7 tubto alas 9 with Action na Brian Morden. Way pa so far sang na-release si Attorney Ayan Lee Ananoria. Way pa sa maka-release kaya na-compile pa sige hapon no? Pihogid bala pabagwa sa listahan plastar sa Mayo. Listahan din mga ka-action kung kanay sinugid ang mga nag-file sa ila sa kandidatura sa Banwa kag syudad sa Negros Occidental. Alin sa ang i-check ta naman lang mga ka-aksyon ang kandidato sa pagka-alkalde, vice-alkalde kag konsihal. Kagpati na sa bahin sang governor, vice governor, kag board member kag kongresista. So far sa posisyon nga governor, vice governor, board members kag House of Representative na plastar naman kagabi pa lang nga daan, no? Kay man ini nga posisyon ang kandidato nga maga-file dira sila ma-file ya sa bahin sang provincial Comelec office mo nga nahamtang sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial ti kahapon na tapos na niya plastar. Ang mga banwa kag syudad naman niya ti may mga banwa nga daan kalayo pa yang ginamtangan sini. No? Karkulo ko natapos naman sigurong kalabanan pasa sa ila sa listahan. Gina-compile pa ni Attorney Ayan Lee Ananoria.
Alas 5:55 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Nagasunod na Aksyon na Balita Evening Edition, Balita Lokal, National, International, Sports sa iban pa with Aksyon ang Defensor. Karon na, ibatiay naman kita. Ha? Lang ko yan, naini mo. Basta ba ni sunod nga semana? No? Lang ko yan, naini Aksyon Jomak ya. Ibatiay na karon sa Aksyon na Night Patrol alas 9:30, Tob-Tob alas 11. Kayo home sa Aksyon Jomak ho. Karon sa Aksyon Night Patrol. Ako naman, Aksyon na Marlon Henovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.